Bayan, Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pag umasaka sa sweldo, i-publish sa mga pamantalaan para sa general circulation buwas nga adlaw. Lalaki nga nag-aligar na hulog sa Roro na rescue sa mga mangingisda sang barangay Punta Taytay. Sa balita nasyonal, senior citizens kag frontliners pwede na makapabakuna sa ikaduhang COVID-19 booster shot. Pagpalawig sang validity sang lisensya sang armas luthang sang napulo ka tuig, permado na ni Duterte. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Webes, Mayo 19, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Let's learn man siya. Adanay ba? Alamin kung paano sumali. Boy, kag sa tanan natin nga Yes, mag-aksyon. good morning. Happy Thursday naman. Happy Thursday. Yes. Subong nga March, ano? May? May May 19. 19. Ay, happy birthday anay sa akong dira nga pinaka mentor. Sino? Pinaka friend ko si kuana si Dr. Deborah Espinosa Singson. Happy birthday, Doktora Deborah. Nami ako pala sa pangalan nga Deborah. Yes, so alam niya na Deborah. Te? Nami man siya magluwas nga nami ngalan niya siya di dyan nami gijay. Very good. Happy birthday, Happy Doktora. birthday, yes. Happy birthday to you. Show. Good Sige. morning. Dira kay Herdeliza Castillo Mahilom. Watching ko no from DSB. Naunay di si Action Boy. How? Ano na Tiyo, tabo? ay gani na ang internet gani ga saot-saot. Ara na. Excuse me. Ma'am Elizabeth Gamala is watching. Thank you so much. Rosemary Humilio, good morning man. Watching from CBC Paet. Sakto ma. Ano CBC man? Paate guro, paet. Paet lang man eh. Paet. Asa paet guro eh. Barangay Sa La Batuan, Carlota, sa La Carlota oh. City. Yes. Good morning, man. Ma'am Christine Menyes Villalobos. Ma'am Jinky Delagdon, good morning, Mayang Aga. Thank you so much for sending 100 stars. And Mayang Aga kun of course, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, dira sa may Minnesota. Sir Noel Amar, good morning, dira sa imo. Atia Kim Eriman, Mayang Aga man. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. And of course, good morning dira kay Felix Tomado. Ang gwapo kuno sang Pedro sa Alihis. May agaman kay Carl Joshua Nadado. Thank you so much for Sabi watching. ko sukod sa list ang gwapo si JM. Asa Pedro sala na ya. Sa takuling na sa'yo. Atakuling na sa list. Ginasaylo mo si JM. Nasaylo mo si JM. Dito na sa balaga kuhan sang mga na-stapleran sa takuling. Dito sa may saylo sa alis. Kaya dito wala to sa ma-stapleran. Sa dito sa kuan nakakuha sa nastipleran. Naka-establish na to sa tayo kita mo kasi man Mutong kuan niya gin Mutong pasandaya sa iya ga birthday. Amo to yung kapitalya sa iya mga sapatos nga baligya. Sige. Naging pasayod ko na diya. Naging dodo. May sapatos ka na nga bligya. Oo, wala yung kagit baligyan. Kita ko may mga garasang na bligya ang sapatos. Ay, ikaw wala kagit gihulo hibalo sa maliligyan. Pulo ni kami na korderon niya, ya. Na mga size da. Ara na. Ay, ari na, nagkuhan ako. Hindi nga na to dampi. Dira ka na kay Jane Santos. Jane. Listening from Kabugwason, Mansilingan, Hindi ko Bacolod mabalago. City. Si Joanne Selmit, isiha na, lamutan mo na or layo na ko? Layo ka na. Okay. Kaling aran ako dahil, Rosemary Humilio, kay sa teaching force ng sang RSB Elementary School sang Barangay RSB La Carlota City. Good morning sa inyo. Standby na kita sa mga balita lokal.
Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, hindala na sa adlaw sa Biyernes, Mayo 20 ang pag-publish kung pagpabalhag sa bagong saka sa sweldo sa kada adlaw sa mga empleyado sa Western Visayas. Sa interview section firing line, ginpahag ni Dolly Regional Director Attorney Sixto Rodriguez nga pagkaligad sang 15 ka adlaw halin sa petsa sang publication, magabaton sang dugang 55 pesos ang mga empleyado sa commercial kag industrial o kung halin 395 pesos magasaka sa 450 pesos. 110 pesos naman ang idugang sa mga empleyado nga manubo lamang sa napulo nga nagatrabaho sa kompanya o kung halin sa 310 pesos mahimo na nga 420 pesos. Para naman sa agricultural employees, madugangan sang 95 pesos. O kung halin sa 315 pesos, mahimo na nga 410 pesos. Samtang, ginklaro ni Rodriguez nga hindi maapektuhan ang effectivity sang wage increase kung mayara man sang apelasyon ang sektor sa mga negosyante tungod maagi pa ini sa nagakaigo nga proseso. Ginpasalamatan naman ni Michael John Balsomo, 28 anyos, residente sa Barangay Balikutok, Banuwas, Ilog, bangod dinigin rescue sang 4 ka mga mangingisda nga taga Barangay Punta Taytay matapos nag-aligar nga nahulog sa roll-on roll-off vessel kahapon nga adlaw. Suno kay Balsomo, mga 1 ka oras na ang biyahe sang Roro sa nagdesisyon ini nga magpahangin kag suno sa iya basa ang salog rason nga nadanlog kag nahulog gikan sa barko. Dugang pa hindi kabalo maglangoy si Balsomo apang napaminsaran sini nga magkalma kag nagpalutaw-lutaw tubtob las 6 sang gabi sa nakitaan sa mga mangingisda. Suno kay Romy Palomo, isa sa mangingisda nga lapsi na sa nakita nila si Balsomo rason nga gipakaon sa ila bangka samtang ginabiyahe pabalik sa Baybayon sa Punta Taytay nga 30 minutos ang kalayoon. Sa karon, temporaryo nagatinaya sa Police Station 9 si Balsomo samtang nahulat ang iya pamilya kag ginbuligan naman sa mga katapos ang Philippine Coast Guard agon makuha ang iya kagamitan nga nabilin sa barko. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, nagnubo sa 12.74% ang 8 focused crimes sa Western Visayas. Suno kay PRO6 RPIO Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa first quarter sang 2022 na naka-record lamang sang 623 ka kaso nga mas manubo ikumparar sa 714 ka mga kaso sa tong first quarter sang 2021. Ang 8 focused crimes amo ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, kag carnapping. Duha pa ni Solis, ginpasalamatan ni Police Brigadier General Flynn Dongbo ang mga stakeholders, local government units, PNP unit commanders, kag ibang pang ahensya nga nagpakita sa ilang collective effort para sa peace and order program sang PNP. Ginkumpirma naman Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief of Police ng Bago PNP, ngayara na sa stable ang kondisyon. Apan napabilin sa Bago City Hospital ang 8 sa 11 ka mga nagakarga tapas nga naigo sang kilat sa Hacienda Concordia, Barangay Maaw, Syudad sang Bago. Ini sila mo sanday Romy Diquinia 42, Reggie Subong 21, Angelito Tamayo 38, Rodrigo Valiota 36, Leonard Luardo 20, Danny Boy Alvarez 29, JR Blanca 31, kag Susano Rojo 37. Dugang pa ni Haro, ginsaylo naman sa Corazon Luxin Montiliban Memorial Regional Hospital sa Quezon. Subong 32 anyos ngayara sa kritikal nga kondisyon. Kagyara naman sa Teresita Halandona Provincial Hospital sa siyudad San Silay si Carlo Peralta 30 anyos. Samtang outpatient na si Melody Hoxon 33 anyos. Sa Piat Kabahin, ginanagurahan na kahapon ang pinakaunang BFP Dental Clinic sa Negros Occidental nga napahamtang sa compound sa Bacolod City Fire Department sa Barangay 8 sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay BFP Negros Occidental PIO Fire Officer 1 Sheena May Valero, ginpangunahan ni BFP 6 Director Fire Chief Superintendent Jerry Candido ang inaugurasyon. Upod kay Reverend Father Senior Superintendent Randy Baluso ang Chief Chaplain sang BFP NHQ. Duwa pa ni Valero, isa ini sa maramo pa nga mga handom ni Candido para maserbisyohan ang mga bumbero kay ila pamilya. Ginpatag man ni Valero nga hindi lang mga BFP personnel nga kabase diri sa Bacolod kag probinsya mga kaangkon sang libre nga serbisyo, kundi ang tanan nga BFP personnel sa Western Visayas kay iban pa nga lugar sa Pungsod. Sa katapusan nga balita lokal, lima naman ka mga opisyal sa Bureau of Fire Protection ang designar bilang bag-o nga mga city fire marshal sa Northern Negros
Valero. Gindesignar bilang City Fire Marshal sa siyudad sa San Carlos si Chief Inspector Rufino Taniedo matapos ginbuslan si Chief Inspector Benji Jojo Aldeguer nga ginassign bilang caretaker sa Iloilo Fire Provincial Office. Nagpungkuman bilang bagong nga hepe sa Silay City Fire Station si Senior Inspector Jovelyn Zamar matapos ginbuslan si Chief Inspector Jenny May Masip nga ginassign naman bilang caretaker sa Capiz Fire Provincial Office. Nagserbe naman nga bagong nga hepe sa Talisay Fire Station si Senior Inspector Maricel Cordero, Inspector Rodney Nadal sa Victoria CFC kag SFO3 Divino Sibay bilang caretaker sang Sagay City Fire City Fire Station. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 11 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Bago ko na senior citizens kag frontliners, pwede na makapabakuna sa ikaduhang COVID-19 booster shot. Samtang pagpalawig sang validity sang lisensya sang armas lutang sang napulo ka tuig, permado na sang presidente. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa mabalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Sigurado Sakay Ray Flores Barrio Gadra, morning man. Sakay Che Zamora, ginag-greet silang belated happy birthday si Jaira. Jaira, birthday mo gapon le. Happy birthday, Jair. Happy birthday, belated happy birthday Jaira. Yes. Homa Lumena, Nico Sitoy from SMDC. Kwani mo na silang nag-ubra sa mga kondo bla. Yes. No? Sang SM. Yes. May Lily Oligo sa Banis Cafe. Good morning dira sa imo. Kay Marieta Tumlos. Kag ni Mesya Roque sa Barangay Tangub. Maria kay Ma'am Luisa Ling Melos. Good morning man. Good morning. Kita mo na, kita mo. Gingriti man gani o si Ma-follow mo? Nang Bingbing Deborah, yes. Yes, okay. Amo na nga kwan mo si Dr. Deborah Natalia Espinosa Singson. Kita mo nga ngalan. Oo. Deborah Natalia. Deborah Natalia Espinosa Singson. Hamon isang college din sa subong sang Bago City College. Ay, true. Yes. So kung magpa-enroll ka to, bala ka to alang si Ate, Deborah. sige, may ngagaw ko. Samtang siya pang di. Good morning kay Bibing Balasabas. Watching from Riyadh. Patamya, wala mo nabasa, no? Patamya sa Barangay 3, Moises Padilla, kay Nanay Carolina Labiga, kag Kagawad Nemya Gavito,
Kay Tol Jerry, kag sa mga nagapangape, kag nagapamati sa Aksyon Radio. Thank you so Yes, much. good morning. Sa tanan nga mga nagapangape, kag sa mga tanan nga mga nagagatas. Inom gatas. Kay Marietta Tumlos, magandang buhay, boy. An Action Eden, more power. Bye, boy. Bye, boy. Kay magandang buhay, boy. Kay Ebsmar Tadia Salcedo, maing agaman. Kag kay Casper Pasaylo, maing agaman ka-aksyon. Good morning man sa family. Grabe man nga pangabudlaya type sa Valdivieso. Valdivieso, Coniendo, and Pasaylo. Thanks. God bless, Action Radio. Kada mo mga dollars kag mga Gani. Kung basahon, may mga ka-action, 3D, 3N. dollars o Dollar yon, boy. Nano naman. sino na Kita mo da? Nonoy Villafuerte sa halin sa London. Wow. Villafuerte Limited. Ay, may negosyo siguro sa Limited edition siya. siya lang guro. Si Nonoy Villafuerte. Yes, good morning. Ano siya ni Migo? Rico Villafuerte. Wala na ako kay Sir Villafuerte. Nung nag-text ko to siya, kaya di ba tanim, to siya, may resort. Ginano ko siya tani kagapon. Wala siya ka-reply. Wala siya ka-reply. Balok ako isa signal to ba siya? Oo, gani. Do ka budlay. Kabay pastor nga magwa ka sumungad lang kag mabasa mo akong nga message. Correct. Kasi din to ganiya man, dalapit lang man to, di ba? Sa Felisa? Oo, Ito sa Murcia. dalapit lang man to, no? Oo. Kag dolapad man tong area. Basi okay man tumlaw. True. Kag sa mga nagapangapi dira sa makapihan, maing aga sa inyo, sa mga DK kapihan sa Carlota. Sa kapihan nila ni dira sa may Kalubay, Barangay Sampinit, Baguio City. Good Kag sa morning. kapihan ni pangapihan dabla ni Winston Goles bla sa Recreo Pontevedra. Oo, may aga. Lapit na lang Lapit na lang Pero si Kagawad, ari di subo. Nakapuli si Kagawad. Good morning, Kagawad. May ka mo kay banding ka mo ni kuan ni Dina Wong. Yes! Amalia, Amali, mama. Yung idol man na ni Sir Boy. Ang ambot, siguro, idol mo na siya. Hindi ka nakita ko na sa kuan mo kay balokay ka pa tanaw ko ba yung volleyball. Yes. Ti ang mga nami ako da so na kanday Eliza Valdez. Kanday muna na mga Santiago sisters na. Pero before na siya Action Boy, nagbisita sa Himamaylan, mga 3 weeks ago na fangirling na ko na siya. Tungod nga nakatanaw ko siya volleyball. Tungod nga trending siya sa social media. Kita ko na sa gani. Kaya nakita ko siya ka-cute si iya, sa and all. Baw paghambal nga sa Himamaylan City. Ay, super kantong mananay. Perfect. Tapos, thank you so much, Mayor Raymond Tangson. Isa kami yung ka-table yan ni Dina Wong. May mga nagpalagas, greet. Wala na pag-greet, I'm so sorry. Da si Dina Wong, ari lang ko din ako kastoryanay kami about mga life, mga future. Mga pila na edad ni Dina Wong na? 23. 23 naman siya gali. Yes. Galing ka taas yun si Action Boy. Kay Pwede ako masungkod. Kaya may injury pa siya daan. That's why nga wala siya naka-interest sa SEA Games. Hindi ba sa Ateneo na siya? Player? Ateneo na siya Tapos player. pag nag-silo siya sa Chocomucho. Hindi, at pro Ateneo player gina siya. Yes. Tapos ang team niya sa Volleyball League. Chocomucho. Ako ari ko sa Creamline mo. Da iya nga ex. May amo na trending na sa tungod sa tungod nga may Dudugay pag ito ya before pa to ya na istoryahan sila sa social media pero after to nag-die down pa to dan ay ina issue. Tapos nagbalik naman siya sikat tungod nga TikTok yung feature pag siya sa iban nga vloggers. Amo na si Gemma Galanza. Ang ilan ang Gawong Galanza mo no? Galanza Kagwong. Okay. True. Pero cute siya, no? Oo, Kita ko na ako na siya sa social media. 23 Hindi ko years natingalaw old. nga do ka trending ni siya man. May tasugudan nga feature siya dahil sa mga vloggers. Na
Kay damo man kung kita nga mga kwantason nga mga players mo mga cute man lang kag mga kwan. Oo, pero siya do ma-appeal gid siya yabi action. Oo. Hindi man siya nga do super pretty gid siya nga do. Oo, hindi siya super pretty gid, pero do ara do ka head turner balang tawag. Naka maglabas siya sa mga, oops, do ka beautiful. Mayo to Kasi malaki pala yung mayo to. Mayo. Pero kataas gid siya Tapos galing ka kiang-kiang siya. That's why kuno nga wala siya naka SEA Games. Pero titambay lo sa SEA Games subong ang fame niya man. Standby na sa aton mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Pwede na nga makapabakuna asang ikaduha nga booster shot batok sa COVID-19 ang mga senior citizens kag frontline healthcare workers. Sunod sa Department of Health, mapapaskog sini ang immunity sa mga tao batok sa virus subong man sa Omicron subvariant BA2.12.1. Kalakip sa pag-ausaron nga bakuna mo ang Pfizer kag Moderna nga ihatag 4 ka bulan matapos ang una nga booster dose. Kinahanglan lamang magpresentar sang vaccination card nga nagapakita sa petsa sang una nga booster shot kag isa ka valid government issued ID. Samtang magadepende sa preparasyon sa mga regional kag local vaccination operation centers, implementing units kag vaccination sites ang ipatuman nga second booster shots. Ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna nga nagapalawig sa validity sang lisensya sang armas luthang sang tubtob na pulo ka tuig sa Republic Act 11766 nga ginpermahan ni Duterte gikan sa duha ka tuig mahimo na nga maglawig sang 5 tubtob na pulo ka tuig ang license to carry firearms sang isa ka individual. Nakabase naman ang renewal sa lisensya sa birth date sa isa ka licensee. Kung mapaslawan ang licensee nga maka-renew sa lisensya sang duha ka beses, madiskwalipika na ini sa pag-apply sang lisensya. Exempted naman sa layi mga elected officials, kalakip na mga active kag retired military kag law enforcement personnel. Ginperma ni Duterte ang layi sa atong Mayo 6, 2022. Ginanunsyo naman ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara nga ginpanubo sa 29 ang listahan sang kaso sang extrajudicial killings kag torture. Sunod kay Guevara, wala na ginlakip ang madaan na nga kaso nga wala sang testigo kag mga reklamo nga wala na gindayon ang pagpasaka sang kaso. Dugang pa ni Guevara, ipinakadaan nga kaso ang narecord sa tong tuig 2002. Ginanunsyo sa DILG nga nagnubo ang crime rates ng 50% sa nakaligad nga 5 katuig sa idalom sa Duterte administration. Sino kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III nagapakita sa record nga may 1.35 million ka krimen ang natabo sa sulod sa 5 katuig. Mas madubo ikumparar sa 2.7 million sang 2010 tubtub 2015. Dugang pa ni Densing sang nagsugod ang anti-drug war sang tuig 2016 nagapakita sa statistics nga nagnubo ang crime rates sa 50%. Para kay Densing nagbulig ang kampanya kontra droga sa pagpanubo sa krimen bangon madamo sa nahimo nga sala ang konektado sa illegal nga droga.
Gin-deploy naman ang malapit sa 800 ka pulis sa Lanao del Sur para masigurong matawhay nga pagpatigayon sa special elections sa 14 ka barangay sa nasambit nga probinsya. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, pulis kag militar ang ipadala sa lugar nga magabantay sa special elections. Dugang pa ni Fajardo, patagiyunon sa Mayo 24 ang special elections sa 12 ka barangay sa Tuburan o kung Tubaran, apang ginahulat pang resolusyon angon sa schedule ng pagwa sang COMELEC. Ang 12 ka barangay amo ang Tangkal, Datu Manong, Giarong, Bagyangon, Wago, Malaganding, Gadongan, Piantaran, Pagalamatan, Mindamunag, Palguday, Pimbataan kag Metakop. Magluwas sa 12 ka barangay may gindeklara man nga failure of elections sa isa ka barangay sa Butig kag Binidayan. Sa iban pa nga balita national, ginbulgar ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo nga anong kaisabong kun online cockfighting and betting ang nagasigi sa operasyon sa pihak nga ginadumili na. Suno kay Fajardo, nagapatigayon sa cyber patrolling ang cybercrime units ng PNP agud mamonitor ang aktibo nga isabong sites kag dito nadagpan ang anom. Ginaprepara na sa cybercrime units ang ipasaka ang kaso batok sa anom ka isabong sites kay nag-request naman sa social media providers nga kakasuna ang mga ini nga ginapaabot malapit 2 ka semana antes matapos. Ginaresto naman sa otoridad ang newspaper columnist kag anay special envoy for public diplomacy sa China nga si Ramon Montulfo sa kaso nga libel. Sunod kay MPD Director Police Brigadier General Leo Francisco, si Tulfo ang ginaresto mga alas 10:30 kahapon sang aga kag gindala sa opisina sang Special Mayor's Reaction Team sa Manila City Hall. Sunod sa MPD Public Information Office, ang tinawo sang SMART ang nag-aresto kay Tulfo. Duha pa ni Francisco, nagaulat pa siya sang official report angot sa pagka-aresto kay Mon Tulfo. Sa katapusan nga balita national, gin-appoint bilang bago nga Supreme Court Justice si Court of Appeals Justice Maria Filomena Singh. Si Singh among ibulos kay anay Senior Associate Justice Estela Perlas Bernabe. Ang anay Senior Associate Justice na nagretiro sang Mayo 14, 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Ginatamyaw lang ni Grace Soke ang iyang kay kumari ko ni si Grace Soke. Ang iyang BFF amo to kay na si Dr. Deborah Natalia Espinosa Sigson. True. Happy birthday Day Bing Bing. Kabay pa nga mangin ano gani binungahon kag malipayo ay imo kadlawan karon nga adlaw no. Yes. Happy birthday or Dr. dugangan ta mangin madinalagon no. Contest pa nga mahubog mo kami mo na sa kabay pa mahubog mo kami at sanay malasing mo kami mo na daw lipat na ko. Josephine Lacson, good morning man. Shoutout lang ko sa Palo la kag Lacson family. Ana Sinoro kag kay Emilia Hirponia, Roger Burgos, tamyaw na si mama niya Weni Hiragiray Burgos kag brother Ronald kag brother JR Burgos sang Biscom compound sa Binalbagan. Kagawad M sa Aboso, good morning man. Good morning kagawad. Lapit na lang December 5. Mga ka-aksyon ninyo ipapatihan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report sa portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikayin naman kita sa mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.